Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga daw Lunes kita Marso 1 na tuig 2021. Aksyon Hotline. Nahauna kita nga daw sa ikatatlong nga bulan karon nga tuig. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na karon nga aga no sa mga tagpalamati naton nga hindi lamang sa on air nagaupod karon nga aga. Thank you for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Ti karon nga aga nagabi-abi kita kun diin ka man nga bahin sang kalibutan basta may available ka lang nga internet connection pwede gid maka monitor diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Feel free lang sa pagpadala sa inyong mga mensahe. May available dira nga chat room o kon comment section nga pwede ninyo padalan sa mensahe. Mas nami pagid aside sa pagmonitor ninyo kung i-share ninyo kag i-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para ang iban nga wala pa magkahibalo may ideya man. No, damo kita mga OFW nga nagamonitor via YouTube kag subong man Facebook nga team magkahibalo kung ano mga latest nga mga update kag development diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Pero mga listeners naton nga way man nagapaulihi ang mga nagamonitor via on air no kung malabutan sa aton sini nga broadcast dira actually sa Hinubaan nagatabid sa aton ang FM station. Thank you gid no sa mga taga Hinubaan and even malabutan nila dira sa area sang Negros Oriental. No, hindi lang actually Negros Occidental ang mag-cover sang signal sa Aksyon Radio Bacolod. Nagalakip na dira man sa Oriental Negros. Hotline. Kag mga kaaksyon naton dira sa Iloilo,
Panay kag Gimaras nga naga-monitor karon nga aga. Thank you so much for listening. Aksyon Hotline. Aksyon ar Tayhopon checking in as usual hasta kita takda alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Antes kita magpadayon, nagatamyaw gid kita sang happy birthday kay Aksyon Eric Magbanwa. Nagahiwat siya sang iya kaadlawan karon nga adlaw, no? Sa imo Aksyon Eric, madamo pa nga mga birthday ang imo sa ulugon, no? Kag regards, ang importante ang paniaga karon, no? Aksyon Eric, happy birthday. Aksyon Hotline. Anong mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Nawari, ginhalugan na ang mga regulation nga ginapatuman kapin pagid sa mga authorized persons outside residence. Ang apor wala na nagakinahanglan nga magkuha o may bitbit nga RT-PCR test sa ilang pag-travel pasulod diri sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline. In short, ini nga mga requirements sa karon, kumo ginalugan, at least waay na problema, nagalog pagid ang travel requirements. No? Kay tipati iya sa PNP niyo, nga mga travel authority, why naman, no? Ti at least, tulutawhay, pero mga LSI, sige kamo gihapon niya, kunalin kamo dira halimbawa sa Metro Manila, masulod kamo sa Negros Occidental, mapauli kamo diri sa Siyudad San Bacolod, the requirements is still going on. Amo man ni sa mga returning overseas Filipinos, tingin na require pa ina sila because ang nakita diri, no, sang Emergency Operation Center, EOC sa Bacolod, may ara sang cases gihapon kag ina-recorded ang ara sa mga LSI kag sumong man returning overseas Filipinos, mga residents nga mo nang check karon karon in a short while with Dr. Chris Surungon. Aksyon Hotline. Para ma-explicar ta pagidugang kag mapasangkad ta, although kahapon na-discuss naman thoroughly ni Aksyon Boy Duran with the Executive Director of the EOC nga si City Administrator M. Ang. Pero tibalikan ta ini kag dugangan ta para sa mga way nagka-monitor kahapon Sunday sa Sunday program diri sa Aksyon Radio Bacolod, balikan ta ini para sa inyo kahapusan. Aksyon Hotline. Siyudad sa Bacolod, naka-record kahapon duha ka mag-cases sang COVID-19. Teacher karon tanan no ini sino ini sila ang nagdugang sa listahan. Nawari pagiday. Kundi dumduman niyo nga diri sa South nagligad may gintiro di nga pulis. Nga sa subong gani daway pagyapon to may baluan kung sino ang naghimo sang krimen. Aksyon Hotline. May panibag-o na naman nga kaso sa paglutang sa isa ka miyembro sang pulis. Assigned sa Tubuso. Gintiro samtang garakat sa dalan. Teacher karon tanina ano ang madalom nga rason nga agin lutang ining biktima. O kag among gintunan sa iya kamatayon, i-check ta ini kung bala may ara na sang update ang kapulisan, may natumod na nga suspect sa sining krimen, tibudlay niya, kay even pulis ya hindi safe. O hindi gani secure, hindi gani safe ang kapulisan taga may training pa kita paihan nga sibilyan. Tiyan mo na ang isa sa mga luyag na to ni Baloon sa kapulisan, since nga sa ilahanay, no, natabo ini nga insidente. Aksyon Hotline. Ano bala ang madalom nga motibo sa krimen? Ina karon dugay-dugay ipatpatad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. At least may baluan taman, no? On the other hand, parte sa COVID-19 vaccine, since nga tinag-abot na diri sa Pilipinas, I don't know kung may mga coordination na diri sa aton sa local, kung bala may ara allocation or initial nga mga advisory coming from the national, kay tiyang Bacolod City, one of the priority areas. No? Actually, amo na ginabal sa Malacanang,
ngati ang Bacolod nalakip ini sa ginatawag nga lugar ngati may ara sang alokasyon, most probably coming from the national. Action Hotline. Tinano ini san o maabot. O ibalon tayo na dugay-dugay with Dr. Chris Rongon alas 8:17 na. Action Hotline. Sa gihapon ini ang Aksyon Hotline diri sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan gali nga mga personnel, mga members sa Aksyon Radio family nga nagdaog sa bag-ulang ginapatigayon nga awarding Handurawan Award tiging kilala bilang mga mga nagdalaog. Si Aksyon Boy Duran is the Anchorman of the Year. No? Kay si Aksyon Fred Salanga, icon of the radio. Tikabalo ka naman halin pa sang una sa mga daan nga mga radio diri. Fred Salanga is the guy. Now, batian na ningalan niya kag halin pa sang una natubtob karon inyo padayon nga ginasuportahan. Action Hotline. Salamat kita halin sa KBP pagkanto sa iban pagid ang mga kaupdanan naton diri sa Aksyon Radio. To all the winners, si Aksyon Henry nagdaogman, si Aksyon Eric nagdaogman bilang best reporter. So to all the men and women, no, to all the members of Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio family, headed by our station manager Aksyon Nuna Dimala Magbanwa, congratulations sa aton mga kaupdanan. Action Hotline. Now, unahon ko lang ni Anay, no? Kay may ara gyapon mga nagapalamangkot, although ngati nagligad nga si man na after nga nagpagwa na sang executive order, si Mayor Bing Lunadia na stipulate man dira, nabutang na dira ang mga guidelines subong, pero may ara gyapon gid sang why pa ya makakuha sining information. Bisan pa man kahapon, Sunday, na-discuss na ini ni City Ad ang Executive Director sang EOC. Now, balikan ko lang ni, kay why na RT-PCR test para sa mga apor. Authorized person outside residence, but sa iban nga sektor, especially LSI, sige balayag yapon ang requirements. Kaya may iban rin nakita ko may mga comments silang nila nga ano ginalain na sa nga puro sa amon nga mga ilisay. Action Hotline. Pero ari para at least makaplastar sa aton sa sining ginpagwa karon nga executive order kagabunan ni sa bulan sang Marso ang magkalanabo sa Bacolod. Joining us this morning is Dr. Chris Rongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Doc, good morning. Alas 8:20 na. Congratulations sa aton nga mga nagdaog no sa awarding sang KBP naton. Congratulations gid sa inyong stasyon kag mayong aga Bacolod. Salamat gid Doc no kag inakabahin man kamo nga mga resource person kag ang mga masami namon nga magina-interview nang in-part man diri kon nga ang ati may monitor nagapamati bangod sang mga very informative no nga mga ginadiscuss namon nga mga balita man through sa inyo nga mga resource person. Doc, ano ini matabo? No, kay para at least klaro kay mayari Padre Gyapon nagapadala sa aton sa messenger, nagapamangkot sa nila tinanong ini nga pur lang nga kami nga ilisay nga sige ang mga pamilya namon nga require. Doc, tell us, sino pa ang iban diri nga waay na requirements sang ginatawag nga RT-PCR test? Okay, so sa klarohon nato no, ang gipapanaog sang IATF nga Resolution 101 nagahambal sila sa ginatawag nato nga uniform protocol sa tanan nga mga syudad probinsya sa bugos nga Pilipinas. O galing may ara dito nga provision nga naghambal na as far as testing is concerned, it totally depends on the LGU nga mapa-implementar sa sining nga IATF resolution. So para sa syudad sa Bacolod, ang aton sila ang stand ang aton nga testing nga sigihon ta mangyapon. Ang aton nga prerequisite sa ila bago magbiyahe diri sa syudad sa Bacolod nga negative RT-PCR result within 72 hours validity para man na siya gyapon para sa anong mga grupo, locally stranded individuals or returning residents, para sa mga non-essential travels, para sa aton nga mga ROFs kag OFWs. Kag ang para sa aton nga mga apor naman nga wala nato na sila gina-require as mandated by IATF Resolution 101 kag iban pa to nga mga
guidelines kaging issue sa National Interagency Task Force, ay tungod ini mga authorized person outside of residence are working in our government agencies. Kag hindi natin gusto nga mahamper ang movement nila kag makadasig ang pagsulod nila sa aton nga syudad para wala delay sa pag-implementar sa mga proyekto sa gobyerno. Okay. Galing diri sa syudad sa Bacolod, miskan wala ta na nag-require sila sa negative RT-PCR test result, gina-encourage tani sila nga pag-abot diri sa syudad, mapaswab sila para daw part lang naton sa surveillance testing ta sa ila. Okay. So, kuhaan gyapon sila, no test? Ano siya voluntary na action art. So, under voluntary basis, nag-recommendar ta sa ila, nag-encourage sa ila nga magpa-swab, agud to, mabalaan man naton kung nagadala sila sa COVID o wala. Pero ina siya voluntaryo, kag ina siya aton lang na iya nga gina-offer sa ila diri sa syudad sa Bacolod, pero hindi na siya requirement. Kaya ti ang ambal nakabutang sa aton nga guidelines sa IATF, unhampered dapat ang pagbiyahe sa aton mga apor, kag ila lang dapat ipresentar ang ila nga ID, kag ang ila nga travel authority, kag ila nga travel itinerary. Okay. So, at least tamo na, no? Within 72 hours siya gyapon ang mga returning OFWs, returning overseas Filipinos, ang LSI, they must have to secure the RT-PCR test nga negative within 72 hours. Yes, action art. Amo man nagyapon na requirements ta. And as a matter of fact, sang kagapon nga meeting naging conduct sa ato Regional Interagency Task Force, naging pangunahan sa ato nga DILG Regional Director Engineero, emphasize nila nga status quo lang anay sa subong sini ang mga travel guidelines sa mga kada syudad kag probinsya diri sa Western Visayas. Kay may gusto pa sila klaruhon sa mga provision naging patpat sa IATF Resolution 101. But we're expecting anytime this week mapatawag liwat sa emergency meeting ang ato nga Regional Interagency Task Force, agud to mapapanaog na gid nila ang pasulundan nga naklaruhan na as far as the implementation of IATF Resolution 101 action art. Yes. So, butang balon may mga dapat patagali ni sundon nga mga update and development because number one, medical certificate. Kundi daw ginadula na it is no longer a requirement. At the same time, ang travel authority nga gina-issue sa PNP. Yes, sa kayo na action art, nabutang sa IATF resolution. Kaya once nga ina siya maklarify, kag maghatag kita, mag-clarify na ina ang ato na Regional Interagency Task Force sa mga questions sila nga ginput up sa ila, subong nga adlaw, may meeting sila sa isa naton kay USEC, no, sa DILG para maklarify ina talaga nga bagay, kag ang pag-implementar sa ginapropose nila sa resolution man nga SPAS, no, nga daw amo na daw unified nga nga sistema ng QR coding kung sa diin kung magbiyahe ka sa isa ka lugar ma-access mo, mabalaan mo, dala ka makuha sang permission sa pagpabiyahe mo, especially kung imong lugar is still classified as restricted. So tanan ng mga detalye action ang gina-clarify pa na subong. So once ka ma-clarify na, mapatawag liwat si RD Engineero sa meeting para at least ma-finalize na gid ang pag-implementar sa aton nga uniform protocol as far as IATF Resolution 101 is concerned. Yes. Pero ginaklaro ta lang sa syudad sa Bacolod, ginklaro na nga as far as testing is concerned, ara man nagyapon kay totally dependent sa LGU. Ang ato nga required gyapon is RT-PCR negative result from the point of origin. So halimbawa, kung mahalin ako sa Manila pala mapaswab na ko. Kag ako sa negative na resulta, sigurado nato nga ang negative na resulta within 72 hours ang validity niya. So, paano mo na siya isipon? For example, malakat ka Lunes, dapat paswab ka pa lang, napaswab ka sa Webes or Biyernes. Kaya pag days ang swab mo, amo ng day 0. Pagkuha ang result, amo ng day 1. Then, isip ka na yun 1, 2, and 3. So, dapat within 3 days, from the time na nagawa ang result mo, dapat makabiyahe ka na sa syudad sa Bacolod. Kaya kung hindi ka makabiyahe, ang matabo sila ang imo ng RT-PCR, hindi na siya mag-consider na valid. Now, since nga why na quarantine, I understand isa na butang, no, nga why na gina-required to undergo the mandatory quarantine. Siling ko tiyan mo ni Gurong Chimpo nga magbakante na kang maghawan ang mga quarantine centers naton unless
nga may mag-positive diri sa local nga dito ibutang sa quarantine centers ta, Doc. Yes, sakto na Action Act. But at the end of the day, may araman tagyapon ng mga LSI, ng mga apor na kung kisa makalusot sa biyahe, no, especially mga LSI nato na makalusot sa biyahe, nga wala sila RT-PCR test result. Okay. No? So, pag-abot nila na diri sa syudad sa Bacolod, aton ang sila ginapaswab, kag pending results ng ilang RT-PCR result, sila man nagyapon kina-quarantine. Pag negative, puli sila sa balay nila. Pag positive, tapuson nila ang 14 days na isolation nila. Sa ato nga protocol. Yes. So, in other words, within this week or maybe basi sunod nga mga semana, balantayan tanigali do ang final na nga implementing rules and regulation or IRR siningi pagwa nga 101 nga mandualin sa nasyonal. Yes, actually. Kaya isa sinadira nga gina-consider naton nakabutang dahil sa resolusyon nga sa ATF nga dapat ang tanang nga ports naton diri sa syudad sa Bacolod, especially sa airport naton sa Silay, may doktor na dira nga makandak sang health assessment. No, tapos kung symptomatic ilang pasyente, amo lang na siya ang pasyente naton nga pwede mo na siya dapat na siya mandatory na sa iyang quarantine. Okay. Kaya ang pamangkot naton, dito makuha sa doktor nga mag-conduct sang assessment nga ila. Sino ma-provide sila? Ang kaap, ang Bureau of Quarantine, ang syudad kung saan din ang airport makita o ang syudad sa Bacolod. Ano na siya mga bagay-bagay nga gusto iklaro sa regional IATF sa national nga DILG naton. Ang gusto maklaruhan kita para at least pag-implementar natin sa IATF Resolution 101, klaro, hindi na mag-create ang confusion. And at the end of the day, uniform na siya, no? But again, ang testing, it depends on the local government unit. Sa aton diri sa syudad sa Bacolod Action Art, we cannot afford not to test or require testing result bago sila mag-abot. Kaya paano na lang yung mga asymptomatic? Okay. Paano na lang yung mga wala sintomas? Paano nato na sila mabalaan kung may COVID sila o wala? Correct. Sa subong silingadaan sa syudad sa Bacolod, naganubo ng kaso ta. Nasustenir tang single digit almost 4 months na. Okay. Tapos na-control ng local transmission. 51 sa 61 barangays, COVID-free na. Very Pulo good. na lang ang ginahulat natin maging COVID-free. Okay. O tapos nag-decrease ang deaths natin kontra sa COVID. Kinahulat pa na lagi ng rollout sa bakuna. So, kinandan subong niya na nagsakripisyo kita almost isa katuig para maabot ta ini nga sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Hindi naton gusto nga magbalik. Alas 8:29, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. May pila pa ka mga bagay nga dapat gali klaruhon diri. Like for example, nabutang dira sa ginpagwa nga desisyon or mando sang ang National IATF nga mabutang doktor pero subong mo parang gina-clarify sino nga doktor sino ma-provide sa doktor. Sorry gidok nga utod ang linya naton. Yes, oo. So amo na siya Action Art. So gusto naton diri no, labi na gid no ang ano na miskan sang ano sila hindi na kita magbalik dito sa traumatic na experience no sa aton na syudad. Okay. Si subong sini nag-aabri na ato ekonomiya, matamat na abri ang mga establishments naton, nagabalik na mga tao kaon sa mga restaurant, sa mga malls, kabalik na no, nagadamo ng tao galagaw. Di gusto ta nga masustenir ta ilang sitwasyon para pag-abot sa bakuna, ma-roll out nato ng bakuna, maka-establish kita sa herd immunity, at wala na problema. Miskan sino pa magbiyahe diri sa ating na syudad, open, nagkikita katama, balik na kita sa the new normal. Okay. So anyway, hulaton na lang naton siguro nga maplansya gini parang at least kung mag-explicar kita sa tawo, ilang klaro at kag hindi na kita makatuga pa sang confusion. Yes, amo na siya nga hambal ni Regional Director Ingeniero. Status quo lang kita anay sa subong para sa Western Visayas, pending clarification. Once ma-clarify, makandak sa emergency meeting, Okay. definitely magpatpat na ina ang aton nga uniform protocol. But sa subong sini, klaro yan nga para sa syudad sa Bacolod, ang testing niya ara gyapon. Ang aton nga requirement na negative RT-PCR with 72 hours validity from the port of origin or from the point of origin is valid kag requirement man gyapon naton. Okay. Since ka nag-abot na, Dok, ma-shift lang ko very quickly if you may, ang party ko ni ang vaccine, ara na, no, ang delivery nag-abot sa Manila. Why pa sir update man coming from counterpart na ton sa National IATF? What was the latest development na, no, may ara na nagpatugda din nga may ara allocation ng Bacolod City o preparar ka mo Bacolod kay may alokasyon ka mo diya mo ni mga requirements lang himuon nyo?
Yeah, thank you. Sila nga pamangkot mo, Sir Art, no? Actually, sa kagapon, mga meeting with the ILG, araman dito ang aton nga representative sa Department of Health, kag nagambal man si Dr. Jane Juanico, nga per instruction sa National Office, subong nga simana, may series of meetings sa i-conduct ang aton nga regional office, no? Sa mga ahensya sa Department of Health diri sa Western Visayas, kay mapreparar na kita dito sa Western Visayas, kay maabot na gid ang bakuna. Uy, So, as to the allocation, as to the number of vaccines na maabot sa syudad sa Bacolod, wala pa ta kabalo. But gin-assure kita sa aton nga regional office nga maabot gid ang bakuna sa Western Visayas. As to the number, wala Why pa kita may kabalo. balon? But tungod nga kita ang pinaka-preparado, pinaka-ready sa as far as vaccination rollout is concerned, Okay. I do believe kita ang main priority na unahon, no? Sa regional office na padalaan kiti sa ilang assessment, we are 75.9% ready to roll out ang ato nga una nga bakuna sa syudad sa Bacolod. Yes, and included dira sa preparation, amo ang kinahanglan listings of the beneficiaries or of the vaccinees nga dapat malabot ta siguro. Ti kumusta sa bungdok? Kung in kaso giman halimbawa within this March, may posibilidad nga malabot na to, halimbawa kung sino ang i-priority, ang master listing kag profiling sa barangay ni? Ate, ang kabalo kita, ang una ni nga rollout sa bakuna, na-intend niya sa ato ng first priority. Okay. Na-intend niya sa ato mga healthcare workers, mga frontliners nato sa lain-lain ng mga ospital, at sa ato mga health centers, no, diri sa syudad sang Bacolod. So, ina siya napadala tala na aton master listing, napadala tala na ang registration Okay. sa aton regional office sa national office. So, as far as preparation, yes, we are ready. As a matter of fact, pag-abot na sa bakuna, makasugod na kita din rollout sinaya sa pagbakuna sa aton ng mga healthcare workers. That's why ang aton, I will take advantage of this opportunity, Aksyon Art, nga ginapanawagan nato na aton mga healthcare workers na magpreparar, no? Anytime maabot na gid ang bakuna diri sa syudad sa Bacolod, makabato na gid kamo sa inyong proteksyon pagit sa COVID-19. So gabay pa nga tanan kita mag-acceptar sini, tanan kita maging happy sa pag-abot sini nga bakuna, kag tanan kita mag-cooperar nga voluntarily magpabakuna kontra kay COVID-19. Now, when you talk about medical workers, that includes sa mga private hospitals, hindi lang kayo sa government facilities. Yes, Aksyon Art. That's both private and public institution. Ara na sa omnibus guidelines on the national vaccination plan nga ginpadala man sa Department of Health Okay. as far as the guidelines is concerned sa pag-implementar sa aton nga pag-rollout sa bakuna. Over and above sa aton nga vaccination plan nga ginsubmiter sa Department of Health nga gin-okayan Manila, nga gin-approval Manila, nga dito ya na plasta nato, no, nga ang una nga prioridad ang mga healthcare workers, both private and public, tapos ikaduwa ang ato mga senior citizen, tapos ikatlo ang mga vulnerable groups na mga comorbidity, tapos ikaapat ang ato indigent population, and so on and so forth. Yes. Doc, if in case nga magabot na kag may ara na sang guidelines o kung pag-plastar gid sining klaro from the DILG, please keep us posted para ma-inform naman ang public, especially ang Bacolod. Salamat gid, Doc, for the time. Okay, salamat man Aksyon Art. Sa liwat, no, gina-remind nato ato pumuloy Aksyon Art nga mag-obserbar gid sa minimum health protocol, no, maggamit sang mask, face shield, magugas kamot, kag gabi na gid mag-physical distancing, no. So sa subong sini, mula to na nato ng bakuna maabot, mamati kita sang sakto nga impormasyon, hindi kita mamati sa mga fake news. Kada hapon alas 6, kada gabi alas 6 ang gabi may ara kita nga programa nga Facebook Live, no, sa nagtawon ninyo sa Bacolod City PIO nga Facebook page. Dira mapatian ninyo mga eksperto nato ng mga doktor diri sa syudad sa Bacolod nga nagapatpat kung ano gid bala ang benepisyo sa sini nga bakuna nga manug-abot diri sa aton nga syudad. That's why ginambal ka permi magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod, halong ug yon Bacolod. Mayong aga, Aksyon Art. Salamat. Good morning, Kagalong. Aksyon Hotline. Dr. Chris Rongon, ang Deputy or EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Gahulat pa man sila, no? Kaya amo na bla, mas nami tani sini, pariyo bala sang ginpapanaog subong nga order coming from the National IATF. Ginuman na nintani nila mo antes pa mag-umpisa ang March 2021. Nga ti kun hindi klaro pa kag may pila pa dira nga mga confusion o maka-create sang confusion,
medyo ina kinanglanon pang may ara sang fine-tuning. That is why bisan ng DILG, sila nga kalmanay, magkuton ni ana yung National IETF. Ano gid exactly ang gusto nila matabo? Like for example, di may mga doktor nga gina-required nga ara sa airport, no, magabantay, magamonitor dira. Di kun wala naman ang halimbawa sa apor, why ka naman gani nga pangitas ang RT-PCR test result kay parang at least di mahamper ang ila sining nga travel. Now, pero siling ko kun may ara mga doctors kag monitoring dira karon, tibod layan ka gani magtumod sa tao nga may COVID-19 kon asymptomatic mo. Diba? Hindi mo na may baluan kung ang tao may COVID-19 kag nangin carrier na sini kung asymptomatic siya, meaning wala sang sintomas ka makita sa iya, normal ang panggihon niya. O, tigabay pa, nga sa sining nga desisyon sang National IETF, diri sa aton sa lokal, kay gintugyan sa mga LGU, kabay pa, hindi man kita maglaks. Hindi kita maghatag kumpiyansa gyapon. Which is, for me, this is a good move sang city and the province. Kaya require gyapon sang RT-PCR test result ang LSI and other sector. Kay hindi na kita gusto eh. Karon matag kita kumpiyansa, pitik sintas may mga nagsululod na di. Nga asymptomatic pero nangin carrier kamang laton na naman liwat. Instead nga single digit na lang. May time pa gani nga zero ang makulod ang negros. What if karon kung magsaka na naman, that is another thing. O ti maluon ta niya, no, kag ang party sa vaccine kahapon, siling ni Dr. Chris Surungon, nagpatunda o nagpalabot na ang National IETF through the regional office and DOH. May alokasyon gid kag because more than 70% ang kahandaan sang syudad, preparar na kamo nga mga medical workers because you will be the first in line. Kamo ang unahon sining Sinovac nga COVID-19 vaccine from China. So, gina-encourage ni Dr. Surungon, especially medical workers, that includes sa mga private hospital, siguro listahan na ni subong implastan nila para in case may mag-abot, gidman nga lokasyon diri sa aton, magamit kila yon. Kay useless na karon mapain tong nasyonal, padala diri sa aton, pag-abot di, ara may ginpain na dira nga lugar sa may City Health Office, according kay Dr. Surungon, may gamitan dira sila nga ibutangan sang sining mga vaccine. Pero tiyan mo na karon ang vaccine kung wala sang bakuna. Diba? Diba sa measles ganito kag sa kwano, but i-check ta lang na kay until February 28 to siya mo. No? Until February 28 to ang para sa polio kag sa measles ganiti ambot nalabotong target sang City Health Office. Tina gani para bakunas kabataan nga madugay na naiyang nga eksperyensya nga ginabakunan kabataan tang iban nga iloy ganin do ay piagana. That is why nga inisubong kinanglanon diri ang consistent kag sige-sige nga information drive sang aton authorities. May mga training within this March until March 12, grabing schedule sang IOC. Maganda kay ti mabulig diri BHW, BHertz, ang contact tracers nga ginahari sa DILG, mabulig ni sila tanan for information and education campaign. Ato lang ginapakamuyo nga bangod sa desisyon sa National IETF nga kag pagtingwa man nga at least amat-amat kita nga makabangon, kabay pa nga hindi man liwat magpakitang gilas si COVID-19. Kag hindi na kuntani, magtaas pa ang numero sang biktimahon ni COVID-19. Aksyon Hotline 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemya. Simbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na sa
lahi nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. This time check is brought to you by Carbocysteine Salt Milks, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang dira sa kay Bro Kano Oreta kapang imbitar siya pagpangapi. May lang ang pagpangapi dira bro kay Philip Laurente. Good morning man. Nya Sir Art alin diri sa Barangay Minuyan. Thank you gida. Marlon Idoria, gamonitor man. Toto Marlon. Okay, Chuy Rocky Idoria, good morning. Ara man si paring Jerry Chopoy Magbanwa, no? Juna Palier Soriano, Tita Juna, Elizabeth Malakagamala, si Ken Alonsagay, paring Paul Alonsagay sa Tokyo, Japan, ara man diraga monitor si Madam Focoda Eleanor kag paring Paul, no? Paring Lipong Jerry Chopoy Magbanwa, ara sa Macau, China, kag si Tita Ilma Lusok Polidario, ginata may gitsuki kini naton permino diri iniya sa aton sa Bacolod. Araman ka monitor Engineer Noel Olia, no, kag COC Mongcal Torilla, monitor man sila. Thank you gid Nilda Siguanse, Pavillar Cabayaw Daisy. Thank you gid sa inyo ha. Masuki namon nga matag palamati gid nga nagamonitor every morning kag sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio. Kay Jobal Trinidad, silinga, good morning. We're on monitor. God bless you always. And to all the members of Aksyon Radio Bacolod, no, viewers and listeners. Nya, congratulations. Happy birthday niya kay Aksyon Eric Magbanwa, siling ni Elizabeth Malakagamala. Congratulations as Reporter of the Year and to all the winners of Aksyon Radio Bacolod. Juliet de la Cruz Laguardia, good morning, happy Monday everyone. Si Pilton Lipura, morning Greet ko lang sila Sharon, Ryan, Mary Grace, gamonitor sila sa Pasay City. God bless Aksyon Radio. Haraman si Jocelyn Liboon Dispuho. Si Chris Curry Paul, Javier Tanatan, shout out lang taga Tinubagan. Haraman si Bilin Salaw. Good morning. Raul Gavili Jr. watching sa Himamaylan. Jolie Derla Celestial Hongko Texmana sa London, UK, gamonitor siya. More power sa inyong program. Stay safe and God bless. Rimar Hicano Halyasgo, nyari kami sityo lupa, Barangay Sagang Lagkastilian at Tamyaw Kulang Dayon, Family Halyasgo, Hicano Salvatierra, Robles Cabalfin Family. Thank you. Sheila Alago, si Lorna Dilihinsya, Tomas Broniola, John Rodel Madrazo Montes, watching from Punta Taytay, ginatamyaw ko akong tatay Dan Dilar, kag sa akong asawa Idalin Dilar, tupad balay ko Erika Cabillo. Wow, paring Sindoy Ransi, gamonitor man pare, kumusta ang biguti mo? Si Ropi Libran, si Alfred, gamonitor man, si Toto Puloy, Toto Puloy, lahay-lahay, kag si
Richard Cantiri, sang Bitline Taxi ka Monitor. Good morning. Aksyon Hotline. Dennis Richard Tibor Roma, PJ Justin Ribataso Jerza. Nya Aksyon Monitor lang kami diri sa Barangay Binaluan, Mayor Tigbawan Iloilo. Ay gali, Tamyaw Aksyon sa pamilya ko na sa Purok Kawayan, Purok Kawayan guro. Barangay Pandanon DSB family Lianes. Thank you. Ribatado ka Gregorio family. Ayosa. Kay Humalumina Toris Awin baw sa Fukuda Matsi. Wag monitor ka man da, hindi ka man magpapirdi pareha, halong da. Aksyon Hotline. Alex Montesa, good morning. Liog lang tamya sa mga pumuloy sa Barangay Binavista, Gibong, Pontevedra, sa pamilya Saludares, Katigi, Sumaldi Rojo, Mugar, kag Clarito, sa Katribo, Gimoa, Guillermo Clarito. Monitor lang from Candoni. Ay, gali. Si Sir Alex, niya, paapas lang dayon, apo, ni Erlinda de la Cruz, sa apo niya, Raymond Ligaspi Pinida. Thank you, mana. Raymond Ligaspi Pinida niya, good morning, Aksonard. Pag-greet lang akon Lula Erlinda de la Cruz. Christine Minies Villalobos, congratulations, Akson Radio. Good morning, Energy Fans Club. Monitor lang kami from Pandanon, DSB. Abu Bakar Salami. Ay, lain yang iyagin share, no? Sige lang, Bakar, dasun lang lang imo gin-share ya. Ayos. Janry Riluta, good morning. Monitor lang kami sa Barangay Tabunan, Kagawad Lambating, kag duha ka piloto, Dodoy Lopez, kag Pato. Ay, Pato ga monitor? Ayo, guro na, itawagin na naliyaw Aksyon Doors. Kaya makuha kita update sa ning ginlutang pulis na no ining rason, nanong madalom nga motibo sini, nga gintiro patay ining victim. Now hopefully may ara na update sa investigation. Nanong mapalayag diri sang nupo direktor ta, kay hindi lahog ni pulis ang ginlutang mo kag bala may kontra ni siya, may mga threat o pamahog sa kabuhi niya prior natabo ning insidente. Ano ginang madalom nga motibo sa krimen? Kay ti ko ng pulis, pwede gani ang pulis patyon nga tina sila may mga armas kon on duty, pero ti ang pag-insindi ko daw ay ni siya hindi ni siya on duty mo. So, nagalakat mo lang ni dalan, ti ka ang gintiro gini siya man. Baloon ta na karon kung anong latest ka investigation sang mga otoridad ta, nano diring mambal kag panugyan sang nupo direktor no ni Police Colonel Romy Palgi. Uy, ang Bacolod City gali, Bacolod City Police Office, nagmeeting na sila upod sa mga negosyante last week sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ibalik ang masko sa Bacolod. Ano ang masko? Motorized, anti-crime, ining gamo sakay sa sa motorsiklo nga mga operatiba sa pulis, operatives. Now, ang MBCCI nag-commit nga ibalik nila ang ila donasyon nga gasolina. Tiway labot sa mga motorsiklo, i-utilize man ining may mga bisikleta bla, no? Nga gamiton para sa police visibility. May mga ginhatag man nga information ang pulis parte sa kaso sa pinatyanay nga seryosong nilang gina-address. Hopefully mabatyagan ini siyang tawo sa kay police Colonel diri sa Bacolod BCP o Direktor nga Placido, kabay pa mabatyagan siyang tao ni ang commitment kang ginahatag nyo. In fact, kung si Sir Frank Carbon pa damo gali plano ni mani si Placido for Bacolod City. May mga future plan na sa gani para sa expansion kag additional sang 5 ka mga police police station sa Bacolod. Sila nga tiga sangkad galapan ang Bacolod City, gadamo mga subdivision. Ti okay man na, no? Pero ti subong at present ining
problema sang pinatyanay, ti kabay pa nga maaktuhan ini. Aksyon Hotline. Okay. Basta may mapatay, bisan sino man dira, ano man ang background niya, parte sa sining, ano man ang background sa victim, pero kay ti may ginpatay mo, may krimen nga nagluntad mo. Ang question diti, paano ni karon masolbar sa pulis? Now, sa riding in tandem, kundi may mga suggestion gani siling nila, mas maayo guro nga hindi na lang pag-require ng nagasalakay sa motorsiklo kundi din Bacolod City nga magsuksok ka pa helmet. O, galing kiti kung hindi ka magsuksok helmet, nidakpon kayo mo ka LTO. Aksyon Hotline. Pare ka lang sa Bacolod City, tilawan mo hindi ka magsuksok helmet, dakpon ka sang LTO di. O, bisan mga traffic enforcers. Tiyan mo na gani nga kinangalan, hindi ma-plus target sang gusto. Hindi naman, kaya ang isa ka, sa tutuod lang, ang mga lawless elements, ang mga nagahimo sa krimen, why man ni sila yung nagagamit sa mga motorsiklo ng kumpleto sa mga registration, may mga plaka, o, di ba? Kaya maubahimo ka na krimen mo, may ara kita tuod sang riding in tandem ordinance, galing kay ina siya nag-umpisa sa gabi, hasta magkagahon, ting crime sumunga nagkatabo sa Bacolod, bisan broad daylight, nagapamatay, nagapaniro ining mga riding in tandem. Aksyon Hotline. O, tining kabikita sina, nga may ara sang mga himo iya sang crime, way gapili iya oras. O, ti aring pinaka-latest sa province ni ambutano ni ang natabos Calatrava to actually tubuso siya balabo kundi ko magsala na sign. I-check ko lang ni karon ang detalye kay way pa ni latest investigation. Pero police ningin patay. Nano mambal diri sa aton nga mga otoridad. No less than the NOPO director nga si Police Colonel Romy Palgi. Kaya ti dapat ma-address nila ni, ma-aktuhan ini. Remember diri sa South, may gintiro to do San Enrique last time tong policeman nga tiway man to gani pasta subong sa latest development. Aksyon Hotline. Di basta may krimen, dapat may ara solusyon ang aton otoridad. Ang pagpadalom sa investigation, kinanglanon ina-expect ang tao Now, sa inyo sini-investigation. Galing kiti way pa subong statement man, bisan ang hepe dras Calatrava, kiti dira lang sa ila gin-execute, dira lang sa ila natabo ning insidente, pero na-assign sa lain nga unit, no, ining police. Di baloon ta, why ginaction doors kay para nga makwanta, idog kita karon dugay-dugay, no? Sige. Si Sir Palgi, why gid? Wala ka sila ina sa labat. Why sila ka sa labat? Basi, why pa sila inog sabat, guro mo? Budlay man na toon magsabat, kaya nga why kinog sabat pa? Aksyon Hotline. Sige, so kabay pa tani sa mga kapulisan dira kay para nga mahibaluan naton, hindi makontak, wala ga sa labat ang deputy o ga-conference man kuno si Sir Palgi. Tiway ta may mo pakaronan tan lang na no, kung base may update na sa udto pero ariyo may mga litrato kundi nga nakuha sa pulis sa bagol gini-gini sa ulo gid ang sa kamya siniyo. Aksyon Hotline. Ilma Lusok Pelidario niya, please greet belated happy birthday sis Nilit Lusok si Malinog. Apo ni Trixie Rose Lusok sa barangay Mambugsay, Kawayan. Thank you, salamat gid. Okay. Sige, galing tiyempo ko ginaunos lang alas 9:10 na. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapag... Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:14 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa atong nga linya is Police Major Roberto Injapi Jr. Buhid lang mo kay Sir Dugay na kaway ka kita. Ay Facebook lang kami pero may masugataay niyo. Sir Major, kumusta ka na si Aksyon Art dari sa Aksyon Hotline? Kapunay nga Aksyon Art sa palangatag ko lang natin sa programa. Okay lang Aksyon Art. Sige. Salamat gin no sa tiempong inatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Major, sir ma-check lang ko ay anong latest update sini mo may isak pulis nga dira nalutangan no sa Calatrava. Tell us some personal circumstance sining pulis taga dinhi siya kag nanong latest investigation yo sining kaso. Ining biktima taga San Carlos City na siya puyo. Then, assign siya sa Tubuso Police Station. But nakaagyo man siya dari assign sa Calatrava prior sa iya na transfer sa ibang station. Okay. So, aton sa buong investigation, ongoing pa sigitang follow-up para tuwa kita possible witnesses na nakasaksi sa insidente. Then, sige mo sir ang palat natin sa pamilya sa victim. Tungkol sa mga information na nakuha natin na nakamuno ng biktima na may death threat na siya. So, naka-coordinate naman kita, close coordination naman kita sa hipi isang Tubuso. In fact, may case conference kami karoon na taga-Moon. Sa part siyang Tubuso na ato na talang hipi, naka-mention na siya na may nakabaton na siyang pagpamahon ng victim natin. Okay. So, bali, siyang gintiro ni siya, sir, why ni siya duty? Kikita ko sa mga litrato, di daw, why man siya naka-uniforme, no? Nakasrilya na, sir, kay nagkakandak na siya sa case monitoring. May gina-surveillance siya. Pag na siya coordinated na sa aton in connection sa mga
police elements, mga drug personalities, ibang mga grupo, ang sa probinsya by district, kung hindi ka ma-assign station by district, pwede ka maka-proceed o makakadto sa ibang station basta coordinated lang kada nabilang ka sa first district na team or operatives or investigator. Okay. Pwede ka makakandak sang case monitoring sa mga subject. So, bali, intel operative siya sang tubuso? Paano sa sir na investigador ka the same time warrant sa PCO siya. Okay. So, siya So, gali ang... may mga wanted person sila yung nag-serve yung tasking, multitasking man siya. So, bali, that time, sir, sang gintiro ni siya, may dala siya armas, posible na man, kuhaan, ang armas siya, nakuha pa siya? Para lang yung armas, sir. Away ginkuha? Wala, away nakuha. Bali, pila ka, nakita ko doon sa ulo ng igo, pila ka lutang na angkon sa victim, sir? Dua ka lupok, sir, dua man kaigo. Okay, very close range ini, kay lapit siyang gintiro. Yes, sir, close range, posible na lipot, binasundan na siya, kanya basi wala lang sa kapilitamod. May sunod man siya. So, bali on foot ang pulis, galakat lang? Yes, sir, on foot niya siya, sa Barangay Road, then ang motor na tabok. So, bali, ano ang paglantaw ninyo, no? Pila ka tao ang posible naghimo sang crime? Pwede lang nga isa o kung may upodayhan? May upo sa sir kay may nakakita na pag after sang malupok kining suspect ng dalagan sa kaysa lock na pick up. Uy, okay. May ara sa getaway vehicle, may ginupdan siya? Yes, sir. Ano ning gingamit nga ba, sir? Recover na ton sa crime scene, isa ka parted state para official sa Calibre 45. Okay. So, since nga sige pa man investigation nyo, I know that sige pang pag-gather ng information to the public nga base may ideya, may sa mabulig sa inyo ginakandak subong follow-up investigation, sir. Anong appeal mo pumuloy not only in your area, kundi sa mga kaiping malugan nga base makakontak sa inyo? Yes, sir. Ako gid hindi lang kay ang Klatraba, kundi ang tubuman ng Tubuso Police Station na kasi bang may idea or nakakita sa mga insidente na nakakilala sa suspect. Feel free din magpabalo sa aton police station. Okay. Ang inyong identity na maiwalaan kada maging confidential ng mga I see. So, bali, dugay naman siya, Guro, sir, no? Dugay naman siya sa serbisyo kay mga 37 years old naman siya, kag police staff sergeant sa gali? Yes, sir. Siguro sobra naman na sa 10 years sa serbisyo. Okay. So, good luck sa inyo sining nga investigation. Halong kagida, sir, sa area mo, kag God bless sa imo, Police Major Indiapi, sir. Thank you, Aksyon, kada salamat kit. Aksyon Hotline. Police Major Roberto Indiapi Jr. Amuning napatay si Police Staff Sergeant John Daniel Gutera. Bali 37 years old, assigned sa Tubuso Municipal Police Station, pero taga Bulwangan ini siya, no, barangay Bulwangan, Sitio Troso, San Carlos City, Negros Occidental. Tidra siya rin natabo ng insidente sa Hacienda Caridad, Barangay Patunan, Calatrava, Barangay Road, mountainous area ini, mga 10 kilometers salin sa station. Di kakita sa na kalabot pa tong police, well-coordinated man kay ti warrant officer siya mo. Posible may ginamonitor
nga target sang operation galing kiti may gamonitor man gali sa iya. Tiginutang igo sa ulo makaduwa ka beses nga nabatian ng lupok. 45 caliber pistol ang empty shell sang 45 caliber pistol ang na-recover. Pero ang iya service firearm gali ara pa man, no? Ang service firearm ara way banging kuha. So ang kung lang tawon mo ti ang tuyo siniya tiruhon lang gid siya. Action Hotline. Ang pamangkot diri sino ang responsable sa krimen. Ini nga mga pamahog posible ang pamilya maidiya na ina kung may ginsugid o namuno ang biktima. Hopefully, ini nga kaso matagan sang hustisya. Action Hotline 2006 Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Madamo na sa aton mga kasimanwa ang nautdan sa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Saan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay. Sa kay Annalyn Abanto Balanggoy, Bilanggoy, no? Good morning, Dra. Thank you for listening. Way kumalabutan minsay pasensya gid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos lang dako ang mabuligid sa imo, proteksyonan ang lawas mo bangod kay bastante sa vitamins and minerals. Ang gina-address sa gid pabakuron ang aton immune system kag Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon